Nga po mga brother and sisters, no? Sila ko ilunggo ko lang kay ti do yara pang ginatawag nga ang kahuya siling ko ipanaksi ko man ang kung paano ako ginayos ang aton nga mahal nga Dios kag kung paano niya ako ginpakita nga pagpalangga niya sa akon kay ti sang una hindi man nga sang una nadumduman ko sang wala pa ako diri sa community sang Diyos gugma nga balaan ko gid man nga isa gid ako kamalaot nga klase sa tao isa ka bisyuan ang tanan nga mga hindi gid nga angay sa mata sang Ginoo ang hindi ang makangililaad nga mga buluhaton amo ginaang akong ginahimo sang una apang kag dra ginag-abot ang ginatawag nga masakit kag ang balatian tungod sa akong kapabayaan man nga gagasaligid ko bala sa ako yung kasarang kay abi ko sang una kay gasalig kay bata pa ko pero ginpakita igali sa akon nga kinanglan ko gid nga ang Jesus nga ginpakita nga saling ko sa paagi sa masakit kag balatian dira ko gid na kita kag nasugata ang mahal nga Ginoo kagin pa patudok kagid sa akon una nga hindi pagid siguro uli ang tanan sa akon kag gusto yung magpanumbalik gid ko bala sa iya pero siling ko salamat gid kay sa pagbalatian ko nga to kung hindi lang tungod sa mga asa kung wala ako diri sa mga sisters ko dito sa Pakyad siguro kung wala ko nila ginagda nga magkuan siguro ko wala ako diri siguro nagatindog kag magapanaksi sa inyo kung paano ako ginayos ang Ginoo kag ti nagadako gid ang pagpasalamat ko kay sa sobra nila nga paghiling kapag counseling sa akon kag kay ti nag-abot gid naman ang ginatawag nga depression sa akon bala nga wala na ko kabalo ko nang himuon ko pero dako gid ang pagpasalamat ko kay yara gid sila nga gindala sang mahal nga Dios nga para nga ibantala man nila nga kung ano gid ang kaayo pero sa grasya sang Ginoo siling ko sa subong naibalaan ko kadamo gid ang akon mga kakulangan kay tungod nga wala ko ginakaila nga ang mabalaan ko isa gid ako ka makasasala gid pero salamat sa grasya kay sang Ginoo nga gintagaan niya ako sang kusog ang pagpugong bala sa makahimo sa makalalaot pero napunggan ko inasubong tungod nga sa grasya sang Ginoo kag ginpakuan niya sa akon nga tagipusoon nga siling ko kun once makakumitar ako sang sala madasig ako pala makapanumbalik sa iya kag nga makapangayo sang kapatawaran gani amo lang ginapasalamatan ko sa mahal nga Dios nga yari ako subong bisan sa kabisan nga nagamaara ang mga balatian pero wala gid nagatawag lang ako sa iya ngalan kag iya gid ako ginapamatian kag salamat gid kay kabatayon gid siya nga nagahatag sa akon sang kusog kabakod kag kabuhi nga malawid Lord salamat gid kay tungod nga napunggan ang inang katamaron bala siling ko kis aara gid pero nadaog ko gid kay tungod nga yara ka nga nagapanumdom sa akon gani madamo gid nga salamat Lord sa grasya nga ginabugay mo kabuhi kag kusog kabakod gani ginabalik ko gid ang dungog himaya kag dako nga pagpasalamat sa imo lang gid ngalan in Jesus name amen.